Bombo Business News. Ginabanta nga 40 ka mga power plants ang may posibilidad nga magapangatubang sa suspensyon. Bangod wala mga ini nagsumeter sa ilang self-assessment report sa Department of Energy. Naibaluan nga importante ang ini nga report agud nga masundan ang reliability, operasyon ka mga outage sa mga planta. Suno kay Energy Secretary Sharon Garin, nakapagawa na ang Department of Energy sang 203 ka mga show cause order batok sa mga power generation companies nga wala nakapasa sang requirements. Dugang padiri ang wala man nakahatag sa nagakaigo nga explanasyon na may posibilidad man nga hatagan sang rekomendasyon para sa suspensyon sa Energy o Energy Regulatory Commission. Samtang padayon naman nga naka-eksperyensya sang kakulangan sa supply sang kuryente sa Visayas kung sa diin tuman nga naka-eksperyensya sang yellow alert kag malaka ang red alert kung kulang ang supply sa demand. Sa iban pa nga balita sa negosyo, mayaras ang ginapananaw nga panibago pagid nga oil price hikes sa bunga semana. Yari ang posible nga adjustment sunod sa Department of Energy. Sa diesel, posible magsaka sang 1 peso and 75 centavos, tubtub sa 2 pesos and 25 centavos per liter. Sa liwat, 1 peso and 75 centavos, tubtub sa 2 pesos and 25 centavos per liter. Sa gasolina, posible magsaka sang piso, tubtub sa 1 o tubtub sa 1 peso and 50 centavos per liter. Sa ato na nga price range o kung ang tupan sang presyo, kung ipatuman din nga adjustment. Sa diesel, posible magtupa sa 86 pesos tubtob sa 93 pesos kada litro. Sa gasolina, posible magtupa sa 73 pesos tubtob sa 80 pesos per liter. Kabombo! Subong adlaw ipagawa sa Department of Energy kay sang oil companies ang final nga price adjustment. Ipatuman ina sa mga kompanya sang langis buwas sa aga. Sa aton nga reference rate. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ining nga exchange rate, yan basa naton sa closing transactions. Ang Bankers Association of the Philippines sikon BOP kay sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang Huwebes sang hapon. Special non-working days ang Biyernes, wala sang transaksyon. Samtang wala man sang transaksyon sa bilog weekend. Magaresume na alas 9 subong nga aga, 61 pesos and 67 centavos ang baylos ang isa ka US dollar. 7 pesos and 89 centavos ang Hong Kong dollar. 48 pesos and 68 centavos ang Singapore dollar. 16 pesos and 48 centavos ang Saudi Real kag 72 pesos and 24 centavos ang baylos ng isa ka euro.